Radio, Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 94 ka mga health workers sa mga hospital sa probinsya nagpositibo sa COVID-19. Manog baligya sa karinderya, patay matapos luthangon. Balita nasyonal, pagbakuna sa mga edad 5 tubtob 11 anyos mag-aumpisa na sa Pebrero 4. Expansion sa face-to-face classes madayon apisar sang pandemya. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Enero 26, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Sa Shane Her Plus Capsule. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon nagapamati via Facebook Live and YouTube, maayong aga. Maayong aga, welcome sa, ano lang yung mga konman? Hindi ko namin si mga jacket. Anong jacket? Ano sa man ano as siya? sweater? Okay. Tugnaw. Yes, do hindi namin katon nga pamatsyag subong. Ay. So sweater kita anay. Tugnawan ka. Nag-sweater kita anay. Kala isang sweater no. Although you Ito- become sweeter every day, pero gaya subong yung sweater ka lang. Okay. Sige. Kaya do na balda kita sa panahon. Ay kala. Ay. Abi ko makapasar ko sa sino ang wala gid balagin trangkaso sa sininga Enero. Galing ka dumahingagaw pa kuya. Nagingagaw ka. Hingagaw Oh, pa sige si lang. Dormel. Importante, Sige Buhi. Kag importante, may panabor. Yes. Kag may panimhot. Yes. Ay, Ano importante na. kalain. Mugin na siya. Ay, mga pagtilawin na sa kabuhi. Ay, kalain pagsilaw. Good morning na dira mga ka-aksyon. Sa kay Rufi Libran, mang aga dira sa imo sa Bago City. Daw sa Tres, ibigyan is labdambi mo, no? Arsenio Yuraoba Jr. Do Yurauba? Ano ba mabasa mo? Yurauba. Oh, Okay, sige. do may friendship akong tita sa una, taga Isabela. Apelido si Yurauba. Yes, good morning. Dira sa may Perfect. Binalbagan. Kag Noel Amar sa Canada. Good morning man. O sige, standby na kami sa aton nga mga balita lokal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sininga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa Action Radio Philippines Standard Time, las 6:07 sa detalye na sang mga balita lokal. Nagdangat na sa 94 ka mga healthcare workers sa mga ospital sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Ini ang datos naman yung ginpresentar ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II kahapon nga adlaw. Sunod kay Diaz, pinakamadamo nga nagpositibo among 53 ka mga doktor kag nurses sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay, samtang 33 pa kaiba na ang ginpaydalom sa quarantine.
Kalabanan sa mga nagpositibo ang may exposure sa mga pasyente kag watchers nga infected sa COVID-19. Sa karon, suspendido sa gyapon ang regular services kalakip ang OPD kag vaccination sa ospital kag pag-limit sa admission para lamang sa extreme emergency. Duha man ni Diaz, tanan nga mga district hospital sa Negros Occidental ang mga may healthcare worker o kung workers nga nagpositibo sa COVID-19 magluwas lamang sa Eleuterio Dicena Memorial Hospital sa Banwa sang Hinubaan. Pataya nagabaligya sa karinderya matapos ginlothang sa Vigo Stilo Public Market, Barangay 4, Syudad sang San Carlos, mga alas 11:10 kahapon sang aga, Enero 25. Ang biktima ginkilala kay Wilmar C., 32 anyos, soltero, kanagapuyo sa Villarante Village, Barangay 1 sa mga syudad, samtang suspect ang ginkilala lamang kay alias Alog. Base sa investigasyon sang San Carlos PNP, sa investigador nga si Police Staff Sergeant Sunny Boy Algarme, si C ang yaragid lamang sa sulod sang iya karinderya sang mag-abot ang suspect nga sakay sa pedicab kagulpi lang ini nga ginlothang ang biktima igo sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas gamit ang wala mahibaluan nga armas lothang. Ginahibalo pa sa otoridad ang motibo sang krimen. Gintawagan sa Action Radio Bacolod investigador nga si Police Staff Sergeant Algarme apang hindi pa makatag sang dugang impormasyon bawod masako pa sa karon sa ginpatigayon nga investigasyon. Samtang nagdangat na maon na sa duga naton nga balita lokal, nagahamyangon na sa kilid sang karsada ang isa ka grade 3 student matapos man na kuryente sa Purok Masinatyahon, Barangay Lag-asan sa siyudad sang Bago. Ang biktima hungod ng hinago sa Action Radio Bacolod ang ngalan apang nagaedad ni sang 8 ka tuig nga babae nagapuyo sa muman nga lugar. Sa investigasyon sa Bago City PNP na agyan sa duha ka mga kabataan nga nagabisiklat ang biktima nga nagauyat sang linya sang Seneco kag wala na nagagiho. Ang linya ginakabig nga improvised gid lamang nga naangot ni sa puloy-an ni Ariel Villanueva kag posible napalos ini. Nakilala na ang bangkay sang lalaki nga nasapuan sa Vendors Plaza, Barangay 12, Syudad sang Bacolod kahapon sang kagahon, Enero 25. Sunod kay Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona, ang biktima nga si alias Domino ang ginkilala kay Eduardo Denosta, legal ang edad, kag residente sang Barangay 8, Syudad sang Bacolod. Duwang pa wala sang girikanan o kon mga utod nga nagkilala kay Denosta kag tiya lang sini ang nagpadulong sa kapulisan. Palayag pa ni Sarona, limitado ang impormasyon nga ginhatag sang tiya ni Denosta rason nga nabudlayan sila nga makakita sang dugang nga lead para sa mapadasig ang investigasyon sang kaso. Isa sa ginalantaw nga rason sa pagpatay abang personal nga kaakig batok kay Denosta. Ginapakigangutan naman ni Sarona ang iba niya police station sagud mapadasig ang ginapatigayon nga investigasyon. Nakumpiskar naman ang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa ginapatihan shabu sa top 8 drug personality sa isa ka bypass operation sa Camarin, Barangay Rizal, Ciudad San Carlos atong Lunes sa alas 11 ang takna sang gabi. Ang natakpan kilala kay Cesar Pasigay, 47 anyos, soltero, kag pumuluyo sa amuman nga lugar. Ang operasyon ang ginpangunahan sang Regional Drug Enforcement Unit sa koordinasyon sang Philippine Drug Enforcement Agency 6 kag San Carlos PNP. Nabaklan si Pasigay sa ginapatihan shabu nga nakuhaan sang balor 1.88 million pesos. Lakip man nga nakumpiskar sa suspetsado ang isa ka motorsiklo, helmet, 1,660 pesos nga ginapatihan benta, 90,000 pesos nga fake o kon budol money, kag 100 pesos nga lang original nga kwarta. Preso na sa custodial facility sa San Carlos PNP ang ining si Pasigay. Nagbisita sa Police Regional Office sa PRO6 sa Camp Delgado sa siyudad sa Iloilo si Philippine National Police sa PNP Chief General Junardo Carlos. Sunod kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang pagbisita kahapon ni Carlos ang pinakauna niya nga command visit sa PRO6 bilang PNP Chief. Ginapangunahan man ni Carlos ang paghatag sang pasidungog sa mga police officers nga may mga accomplishments. Nagahinunanon man si Carlos sa tanan nga mga kapulisan kadaghatag sang pahanumdom. Sunod kay Solis, liwat nga ginpaandaman ni Carlos ang kapulisan sa paghimo sa mga butang nga nagalapas sa lagi. Nagpatigan man sa command conference si Carlos sa tanan nga mga unit heads sang PRO6. Pagbakuna sa mga edad 5 tubtob 11 anyos mag-aumpisa na sa Pebrero 4. Samtang expansion sang face-to-face classes madayon sa piyak sang pandemya.
Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para Di natatudampi kay naman. Sakay Marilo Camento, mag-aga kay Dennis Richard Tibor Roma. Thank you, Kuno Lord, for another day. Every gising is a blessing. Yes. Feby Alvarez, dira sa Murcia, mag-aga dira sa imo, Feb. Kay Tano Gisok. Good morning. Noel Amar, tabiyaw niya lang si Ma'am Vanessa Mayo, si Jenky de Alagdon, Alex Montesa, June Season, Yvonne Boucher, Bia Jonathan, kay Dennis Richard Tibor Roma. Sa kay Sally Aoki de Sousa, from some village, mag-aga, Marky Duran, cold morning, maghalong sa tanan kape kita, nagamonitor halin sa barangay Batuan, Valladolid. Kag salamat gid mi Noel sa pag-share kapag like sa aton nga FB page. So sa aton mga action dra, like and share lang kita ha. Like, share and follow sa Action Radio Bacolod. Magagaman kay Beboy Villasor, Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Raymar Suato Imperial, Alma Uligon, Sirela Samar, Aguilion, kag Emma Abaluna Ababaw from Arizona, USA. Salamat gid Miss Jinky sa 200 stars nga ginsend. Kag get well soon man kay Mama Lulit de Alagdon. Morning mandra kay Joe de Alagdon. Karina Villaflor, si Austin James Villaflor. Kag sa tanan nga pamilya dira no sa Refuela, Alagdon, sa Don Salvador Benedicto. Kag Roger Salinas sa Ginsataw. Nenita Ramirez Tumimbang. Melvin Piñafiel, good morning man sa imo, no? Kag sa kay Athia Kim Iriman, Jocelyn Song Comedia, may aga, kag kay Alagad Kevin Henry sa may Banwa sang Hinubaan.
Good morning dira no sa aton mga kaaksyon sa may kabanwa sa hinubaan sa mga hinubanons. Sa classmate ko na Mayor Ernesto Estrao. Good morning gid sa imo Mayor kag sa kay Melchor Baroca Rumbinas sa Barangay 1 Hinubaan maayong aga. Kay Larry Action Rico. Boy, may ginapag-greet din nga happy birthday si Miss Rona Rida Trava, Action Yes, Boy. Ang oo. iya nga, ano yun naman, hinablos siguro ay 6th birthday si James Robert Junio, aka Toto Butchok. Ay, happy Sa radyo birthday. sila kay monitor. Sige, i-greet ka ron on Sige, air. on air. Pero Siya, anyway, Toto Butchok. happy birthday Toto Butchok. Yes. Good morning dira sa imo. Sige. Ano na tabo ni sa akon nga kuan ni? Simo nga. Sa akon nga wait lang. Ano? Ang ano natabo sa ano? Sa Good morning lang kay Sir Awin Torres sa Banwa sa Hinubaan. Kay ano man na, Leo Talaban sang La Castellana. Kag si Mayor Maymay dra. Ari di iligan adlaw si ano? Sino? Si Anay Presidential Spokesperson Harry Roque. Upod sila panyapon ni Mayor May. Ari di siya? Nyapon sila da sa may ano, sa may Aboys. Wala Kagari na. man ang bata ni former President Gloria Macapagal Arroyo bala. Si Migo ko Mike. Yes, ari siya. Parang Mike, baway ka ginag-text sa akon Wala sa siya ari ka de. nakahapit si mo. Kaya Sa tulo ako text siguro. ka man, bawo kadugay na sa ato way kita na pag-abot mo di way kagid ka text ba. Kasi lalo siya tamang kasako. Sa sako kaya kay guhay kami, way sa text. Basi ginan-friend yun na ka. Basi ginadula yan ang akon nga contact number guro sa Ay, iya. kalay. In the same way nga gindula ko man iya contact number di sa akon. Ate, wala ka magtakanay. So hindi kami pwede mag-texanay, no? Teresa Linaha Kayaw. Kaya pero ari di si Kwan, si Harry Roque kag si Mayor May nakita na isla. Oo, nag-dinner sila sang last, 24 at I think. 24 Sunday sa Monday. Oo. Sa Monday. Sa may tapos may upod pa tong iba niya, familiar ang face ako, pero hindi ko ma-name sila. Kanang Isa-isa. ipakita mo sa akon kay ma-name ko na sila ya. Sige, Ba ma-name ko na sila. Sige, pakita ko karon si mo Okay lang, karon lang. Karon, karon. Abi ko subong gid kay Hindi pakitaan tayo ni pagi okay lang kuya kay basta nga danay sila. Sige, Basta Harry okay man no, lagan sa senador. Lagan sa yes, senador no. Senator. Sige. Okay. Sakay Rins Evangelista. Good morning dira sa imo sa din sa Andela. Wait. Tanong ko taga diin isa. Hindi sa dream lang guro. Christine Siloso, ga monitor man sa dira sa may Miranda sa Pontevedra. Good morning. Sakay Ems Aboso, maayong aga dira sa imo. Kag belated happy birthday kay Attorney Dag Pandan. Yes. Kahapon nga adlaw, belated happy birthday sa imo attorney. Kabay pa nga imo nga birthday nangin malipayon. Ay kalain. Mario Navarro. Malipayon kag madinalagon. Yes, kag ano pagin mabinungahon. Mabinungahon. Do New Year ba? Kag makahulugan. Pwede. Mario Navarro, magaga, good morning kuno. Kag tanaw niya lang PGBI Guardians Hinigaran Chapter. Hinigaran garo ano? Hinigaran. Kang ang ila kapitan nga si Benji Gayares ang patikwe. At hinigaran gid no. Mag-aga dira sa inyo, no? Sa tanan nga nagapangapedra sa mga kapihan, mag-aga especially sa mga kapihan bala nga may mga kuan sila ng screen kuan bala mga widescreen TV kada TV ko. naga-monitor dira. Good morning sa inyo no. Kay Ma'am Luisa Luing Melos mag-aga man dira sa Bago City kay Melchor Melos. Good morning. Sa kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Kag kay Cielo Arevalo, kag kay Excel Fay, maayong aga man. Sa mga taga Libertad Public Market, good morning dira sa inyo. Kag mayo matugnaw ang kagahon, sige lang. Kaskas lang, kaskas. Sige. Standby na kita sa aton nga mga balita national.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 24 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Mag-aumpisa na sa masunod nga semana ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ini ang umpisahan sa Pebrero 4 kag mag-aumpisa ang Phase 1 sa National Capital Region. Ginpahag ni National Task Force Against COVID-19 Consultant Dr. Ted Herbosa, mabaton sa pungsod ang unang 780,000 ka doses sang pediatric formulation sang Pfizer COVID-19 vaccine sa Enero 31. Ginapaabot sang gobyerno ang delivery sang tugang pagid nga 1.8 milyones ka doses. Sadto gibag sang FDA nga ang Pfizer vaccine ang may efficacy rate nga 90% sa among age group kag may very mild adverse effects. Kapi naman sa 13.5 milyones ka mga kabataan ang nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Ginpahayag ni Education Undersecretary Annalyn Sevilla nga madayon ang pagpatigayon sa face-to-face classes sa pungsod sa idalom sa expansion phase sa pihak sang pandemya. Suno kay Sevilla, mas madamo nga buluthuan ang magapasakop sa in-person classes. Umpisa sa Pebrero kagini karon ang ginatawag nga expanded face-to-face approach o stage. Sa idalom sang sini nga programa, mas madamo nga grade levels ang malakip sa pagpatuman sini. Nagligad nga Nobyembre 15 tubtob Disyembre 20, 2021, ginumpisahan ang pilot face-to-face classes sa ginlakipan sang 287 ka mga public ag private schools nationwide. Na-detect na sa Pilipinas ang BA.1 kag BA.2 kunang stealth Omicron, ang duha ka sub-lineages sang mas makalalaton nga Omicron variant sang COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang BA.1 ang mga pinaka-common sa returning overseas Filipinos kag Region 5, samtang BA.2 naman ang sa local cases sa kada rehiyon. Wala pa sa nakitaan nga clinical difference sa BA.1 kag BA.2, apang ginpanumdum sang DOH nga kinahanglan magdoble halong tungod limitado pa ang impormasyon sa mapagtuon nga ginahimo.
Sa una ka 3 ka semana sang tuig yara sa critical risk case classification ang Pilipinas kag sa pagsulod sa katapusan nga semana sa Enero nagnubo na ini sa high risk case classification. Ini ang ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III kag sunod sa iya sa nakaliga niya 7 ka adlaw nagnubo sang 18% ang na-record nga COVID-19 cases. Ginpahayag ni Duque kay Presidente Rodrigo Duterte sa Metro Manila ang 1 week moving average sang reported daily cases ang nagnubo sa 7,328 humalin Enero 18-24 kag manubo ini sang 56% nga ginsundan sang 16,547. Ginmensyon naman sini nga pati ang mga kaingod nga probinsya sa Metro Manila ang nagapakita naman sa pagnubo sa mga report nga bagong kaso samtang wala nagsaka ang kadamuon sa ibang pangabahin sang Luzon. Ginpanungya naman sang Department of Education sa ilang mga empleyado nga gilayon i-report ang anuman nga issue angot sa ilang payroll. Ini may kang tanan sa report nga pila ka mga manunudlo ang ka-issue ini sa online banking system sang Land Bank. Naibaluan nga nakikangot na ang Land Bank sa DepEd kagin pa siguro nga ginatutukan na ang ginpahayag unauthorized withdrawals. Sunod naman sa Teachers Dignity Coalition na hack ang account sa pila ka mga pampubliko nga manunudlo kag nagresulta ini sa unauthorized withdrawals. Gin-insister sang Malacanang nga wala na uyang nga resources sa war on drugs ang Duterte administration tungod nagresulta ini sa pagkumpiskar sang 74 bilyones pesos nga balor sang illegal nga droga. Suro kay acting presidential spokesperson kay Cabinet Secretary Carlo Nograles nga magluwas sa illegal drugs naglabot sa 23,686 ka barangay sa bilog ng pungsod ang indeklarar bilang drug cleared. Ini ang sabat ni Nograles sa nangin banat ni Senator Panfilo Lacson ngang drug on war ang ginaligar nagtutok lamang sa enforcement side. Rason nga para nabudlayan ini nga matap na ang illegal drugs. Las 6:28, happy birthday Liwat Aksundor sa kay Toto Butchok. Ang tamyaw halin kay Miss Rona Rihida Trava. Si Yes. James Robert Junio aka Toto Butchok. Yes. 6th birthday today. Happy birthday. Sige. Inyong ipamatian aton mga balita diri sa aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion ng podcast Fred Salanga. Balik kay kita sa action balita morning edition. Upod gabon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-aksyon Boy Duran, mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension.